Sa good vibes ang send-off ceremony para sa mga atleta kag coaches sa Bacolod nga maga-compete sa pinakauna nga niraam. 902 tanan ka mga atleta kag coaches nga magatiglawas sa syudad para sa labing nahauna nga Negros Island Region Association Athletic Meet ang gintipon antes mag-compete sini nga hapon para sa isa ka send-off ceremony. Sila ang pagatawgon nga Bacolod Azadores nga ginalakipan sang 626 ka mga atleta kag 276 ka mga coaches. Kadungan sa among seremonya, ginpanagtag na sa syudad ang tig 10,200 pesos nga training allowances sa mga atleta kag coaches. Ginkakibot nila sa mag-announce na si Mayor Greg Sataya nga magahatag pagid ang syudad sang dugang nga 2,000 pesos sa ila kung magsugod na ang kompetisyon sa Domingo, Marso 1. Napanagtag naman sa ilang mga jerseys, sporting gears kag mga sapatos. Tanan inigin sa batna sang syudad. Isa sa mga pambato sang syudad sa athletics amo si Sam Pampa, taga Ramonito National High School sa Barangay Estefania. Si Sam ang nakakuha ng gold medal sa 100 kag 200 meter dash sa nagligad nga Batang Pinoy. Ini ang pinakaunang send-off ceremony sang syudad para sa isa ka sporting competition. Tuyo sang syudad nga makaproduce sang isa ka Olympian nga homegrown Bacolod noon amo nga suportado kids ng gobyerno ang kompetisyon. We're hopeful na kaluyan damo ng mga athletes coming from Bacolod will represent the country in various international competitions and hopefully one day may isang man ka Olympian na i-producer ang syudad sa Bacolod. That is why we continue to support the sports program. When I say sports program, tanan na sports program for Bacolod City.